Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. This time check is brought Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 24 na bulan sang Oktobre tuig 2020. 62 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na naman. 69 días na lang ang nabilin sa tuig 2020. Saylo na kita sa tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, pagpakig-angot sa tag-iya sang delivery kag courier services sa Bacolod, prioridad sang talatapan ni Executive Assistant Erne Pinida, angot sa ginaproponer sang EOC nga magpatigayon sang COVID-19 surveillance testing. DRDA sang Police Regional nga OP6 nagalibot sa banwa kag syudad sa probinsya, agod lantawon kung ginasunod sang police station ang programa ni PRO6 General Rene Pamuspusan. Manyaminto di aresto na lamang ang ginahulat batok sa mag-utod nga naglutang sa 4 ka tuig nga bata sa siyudad sang Himabaylan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginhalugan na sang National IATF ang restriction para sa religious gathering sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, gintugutan na sa National IATF nga tubtob 30% ang seating o convenio capacity halin sa 10% sadto. Nagwa ang desisyon sa National IATF pila ka adlaw matapos din pahayag ni Metropolitan Manila Development Authority General Manager Jojo Garcia nga ang curfew hour sa Manila mahimo na paliputan sang 3 ka oras o kunhalin alas 12 sa tungang gabi tubtob las 3 sang kagahon pag-abot sa bulan sang Disyembre, agod ba akomodar ang mas madamo nga sumilimba sa tion sang simbang gabi. Samtang para sa mga lugar nga ginpaidalom sa Modified General Community Quarantine ang pulisa, nagapabilin 50% ang seating o convenio capacity sang simbahan. Maayo man ini nga tikang sa aton gobyerno para matagaan ligwa ang mga tumuluo sining tradisyonal nga simbang gabi. Ang pagpahalog sang restriksyon naghatag man sang ligwa sa aton mga sumilimba nga makapadulong kag makapamalandong sa tion sining ginatawag naton bulan sang Disyembre. Bisan nga ginpalayag na sang pila ka mga alkalde dito sa Manila nga wala sang Christmas party nga patigayunon, posibilidad bisan pagsimba na gidlang
ang ginakahidlawan sang aton sini mga kauturan labi na gid sa pagtuluhan niya sang simbahan Katolika. Amat-amat nga ginabuksan man ang pila ka mga negosyo, amat-amat nga ginapaidalom ang mga quarantine sa aton sini mga kaprobinsyahanan. Base ang Bacolod kung palaron sa bulan sa Nobyembre, base kon pasugtan nga ipaidalom kita sa Modified General Community Quarantine. Kag maghalog-halog gawa, magligwa gawa ang aton panghulag dire sa siyudad sa Bacolod. Depende na sa ginatawag naton pagsunod kag upod sa panawagan sa aton gobyerno nasyonal, probinsyal kag lokal nga mag-extra halong tuod nga makaguwa-guwa na kita, may ligwa na jutay pero hindi pagkalimtan ang pila ka mga bagay nga ginamando sang departamento sang ikaayong lawas. Hindi magkalipat, face shield kita, face mask kita, social distancing kita. Pero sa iban nga mga lugar bala, sa malayo nga mga lugar, kag sa mga kabukiran, wala bala ini ginatuman sa tao. Kadto ka dito, wala gasok-sok face mask tao to, face shield, wala. Sa mga nabukid nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, tanaga aton da wala man no, natapikan dito sang COVID-19. Pero mas maayo gida nga sundon ta kon ano ang mando para man ini sa aton tanan. Pag-abot sa Disyembre, kung mahalog-halugan na, posible may pipila ka mga lugar at tipon-tipunan, posible may mga Christmas party sa pila ka mga pribado nga mga opisina, may social distancing lang, no? Pero hindi gid pareho sa una bla, kada bungga-bungga gid ang Christmas party porte, may mga pagpasundayag, tanan na lang, ti subong ya medyo limit lang. Kag posibilidad nga ang pila naton ka mga kauturan base kon may ara lang nga mga 13th month pay puli dayon, madyutay nga bonus, ang mga employer mahatag na lang, no? Sige, ari kamo na lang to tipon-tipon sa panibalay nyo. Kamo na lang to Christmas party. Ari ang inyo bonus, ari ang inyo 13th month pay. Everybody happy man gapon, bisan wala sang pulo parte sa opisina, sa gobyerno man kag pribado, basta nga pagpauli sa balay, bastante ang 13th month pay kag bonus. Pag-abot sang pitsa 25, maibutang ka sa ibabaw sang lamisa, pitsa 24 sang gabi, kag 31 sang gabi. Pagbulag tuig, medyo maibutang ka man jutay. May jutay ka mga pansit, may jutay ka mga pandisal, may kondyutay ka nga pulo pagkaon, nga salo-saluhan na sang aton sini mga pamilya. Nahandom na ito nalit sa una, na mangin malipayo ng Pasko. Kabay pa, kung kaluyan kitabi, pananglitan, sa bulan sa Nobyembre, mag-iskirda sa COVID-19, sosporte, ano ayhan, ang kalipay naton dire sa pungsod Pilipinas, kung magpaalam na si COVID-19 ang botsilingon, wala isang imposible. Wala isang imposible, gulpi lang, masiling ang departamento sang ikayong lawas. Hindi daw milagro, nadula ang COVID-19. Sos, porte ni. Porte, guro kasadya sang Disyembre nga pala abuton. O galing daw kabudlay, no? Kaya daw wala pagid vaksin. Ang Amerika, si Trump yan, napasaling ito kapon niya. Dasun si Mana, may ara na kami vaksin ba si tuod man? Aber, ulaton tayo ni. Abay pangabisan paano ang aton mga utod na binigid ang kabataan mag-enjoy man sa bulan sa Disyembre. Kaya ang Disyembre para sa akon ang Pasko para gid sa mga kabataan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na, morning na, sa Bilog Gadakmanwa sa Bacolod, Sabado, subong, padayon ang pagbo-bo sang ulan, init sa jutay, bo-bo naman ang ulan, nag-iskirda si Pipito. Ari naman, nag-amat-amat dagon-dagon si Bagyong Quinta. Nag-tropical storm, amo inakon nga medyo maulanon naman ang panahon. Kay suno sa pag-asa, mga 5 pa ka mga bagyo ang posible magsulod sa pungsod Pilipinas antes magtakop ang tuig 2020. Kabay pa,
nga wala sang dako nga halit ini mga bagyo kay suno sa pag-asa kalabanan sini isa duha ka bagyo ang Puerto Cabascog nga may mo magsulod sa pungsod Pilipinas. Pangamuyo kita, ini ba dugangan ang kalalak-an naton may COVID-19 na, may bagyo pa. Basa ang aton sinidalanon. Kamusta ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta mga merkado? Kamusta mga presyo sang maginabaligya sa merkado? Kamusta ang sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod? Inatanan tipunon sang aton patrol, idulong nila karon nga kaagahon. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Action Alvin, good morning! Good morning sa Maksyon, Fred. Subong kagahon kung dalanon sang syudad ang aton paghahambalan. Ati, basa. Mayo ba no? Kaya aga pa basa ang lalan. Ay, kalain. Sa aton sila ng mga kauturan, extra gid nga paghalo nga. Sa pagdala sang salakyan, mangil single nga motor, tricycle, mga apat guma kagaiban pa nga sa isang salakyan na extra nga paghahalong ina bangod basa ang dalanon sang syudad kay kagabi action protest tikas talas dusig ulan sa gyapon no ina balang binabahi balang ulan action Fred nga kung kay isa pagkaaga tiara gyapon ka pabiling nga basa ang dalanon sang syudad. So sa extra nga paghalong sa mga nagadala sang mga bihikulo o kon mga salakyan. Ang sitwasyon karon diri sa syudad sang Bacolod masyado pagkatawhay pipila pagin lamang no ka mga salakyan di pasahe ang nagabiyahe sa karon and ang makitaan kalabanan diri sa kilid mismo sa madalan sang Mabini sa may Libertad Action Fred kay ang patrol ari diri dampi sa Libertad Public Market in relation of course sa lakat sa sitwasyon sang paglantaw no sa sitwasyon sang syudad especially sa baligyaan may bagsakan may gabaligyautan may gabaligya diri sang isda kagaiban pa aga pa action Fred ang aga pa baligya naman sa paramahawon no para sa aton sini nga mga kauturan and of course mga utanan aksyon na Fred diri man makitaan kung bala pila na subong ang pinaka latest nga presyo sang utan sa bagsakan area kay damo na subong nga kaagahon aksyon na Fred ang lakat pagkanto na diri sa sining sa merkado sa piyak sining temprano pa sila nagbulugtaw ang ang Burgos bukas naman aksyon na Fred pero ang Central Market I think mga around 5 o'clock mag-umpisa na. Action Alvin? Yes sir. Kung nakalagaw-lagaw ka, kamusta? Kay subong kundi sirhana, Pizza 29, sirhana mga sementeryo, sirhana sa bilog nga Bacolod, pribado ka man, kag sumuman pampubliko nga mga sementeryo. Kamusta nakalabay ka mo? May mga ara na giman, nagaduluaw, nagahalad bulak ka makandila sa ilang mga minatay? Sa aksyon Fred, no? Kahapon actually nakitanta pagkanto kita diri sa area sang Burgos dalan sang Burgos ang patio o kon ang sementeryo sa Burgos Public Cemetery may ara pipila pagin lamang nagabisita and go sa south naghalin man kita kahapon mga around 2 o'clock sa may siyudad sang Kabangkalan may ara na ibang diri dito action of Fred nga nagabisita sa piyak sining buka aware sila katama in relation sa hasta 29 no 29 umpisa sarado sila 29 hasta pitsa 4. Yes sir, action Fred no 4 hasta pitsa 4 so ang ibang diri gambal niya mas mayo pa temprano pa masindi na lang sila sang kandila mahalad sang bulak. Pero check tani karon action Fred sa sulod mismo bala kung may mga nagalimpyo na sang tagsa ka mga patio kay para makuhaan taman karon magulo adlaw sang sitwasyon kung nagakatabo sa karon sang tagsa ka mga pampubliko. Amo niya siya nagliga kasimana, nagbisita na kami, naghalad na kami bulak. Nagkinlo na kami to sa sementeryo sa amon mga pinalangga nga nagtalaliwan. Gani action na Fred, kay temprano pa. So bagay sa karon sa sitwasyon gani action Fred, mailang gani kay
kuan ng pa 29, October 29 to 4, so at least hindi pwede. Pero hindi pare sa ibang gidaksyon of friend, no? Daw mahambal yata nga kuan nga daw hindi na ganda pwede. May man kahit paano matemprano pa makabisita sa ilatag sa mga minatay. Malo ka, kung wala giman makabisita, kung di ka makaduaw sa mga minatay mo, sigurado ako, Action Alvin, nga sa Pizza Uno, ang tagsa ka panimalay may ara ginailuto-luto. May ara ginaluto suman, may ara Valenciana, may ara ibos, may ara bayi-bayi. Inablang mga pagkaon nga tumandokid sa tion sang tigkalalag. Ako sigurado ako na kay makatilaw ka lang sining mga kalamayhati sa tion sang Pizza Uno. Ini mga tumandok, ining aton gibala pagkaon niya, kag naluto sa tion sang tigkalalag, All Saints Day, kag All Souls Day. Ako sigurado ako na nga kung hindi giman makaduaw sa sementeryo, may pila ka mga pagtipon-tipon sa mga pamilya. Lauman tani action friend, no? Especially ang paglagsa sang ibus, especially ang mga handa sa lamisa kaya maning kalabanan di reaction friend, no? Yung isa dason ba kay i-check taman kung pila pala subong ang presyo man sang pilit pala action friend. Kunti namin siyang tradisyon nga pagkaon kada pista minatay action friend. Ang aton niya di sa estasyon, pasalamat kita sa aton station manager, kay aksyon nuna di maalam magbanwa, nga abansin ang pilit kag kalamay naton. Oy, timing na gali sa lingkod, labis niya himuon Valenciana, labis niya himuon yung puto, muligay kalabanan action friend ang ginahimo mo. May pilit na, may bugas pa. Yes, may paaman pa na isa kasako, no? Bugas. Wow. Salamat kay station manager. Action na, Fred. Kunti speaking about pilit action, Fred. Ati mayari man yung mga baligya sa karon, no? Ati ang available karon diri mga pilit nga pagkaon, ibus. Si Madam mo, ma'am, ibus, ma'am, puto, tagpila ni sa karon, ma'am. Ang puto mo niya. Ang puto, may pulo, may 25, depende sa kadagko Depende sa kadagko ni action na Fred. May bye-bye pa, oh. Ano ni siya? Bye-bye. Ano ni siya, oh? Bye-bye ni, no? Oh, bye-bye. Oh, tagpila. May pulo, may 5. Oh, ina yung ginaputos mo ni ano niyang Sumanlatik. sumanlatik ni action Fred. Ang sumanlatik, ma'am. Tag-5 lang. Tag-5 lang, no? Imo ning ibus niyo sa babaw ni. Oo. 25 isa kabugkos. 25 isa ka bugkos action Fred, no? Pwede na, 5. Oo, bali lag 5 lang ka piso sa bilo kay tag 5 lang ni 5 lang ni isa ka bugkos mal action Fred. Bye-bye ara na, no? Yos, way laki-laki. Way ng lalaki subong. Babae na lang bilin. Naglain. Babae na lang action na friend ang bilin si Madam Ma'am na thank you, no? Temprano pa nga pamahaw kag dalawa action friends ang ginatawag bala nga pilit, no? At is mayo ayon ni action na friend. Kantuan tani bala karon ang may utanan bala action friend kay kalabanan direction friend ang mga utan bala diri man sa Burgos sa public market sa Bagsakan area. Ati mayad ni siya kay isa ka bagsak damo man action friend nga ginakuan mo damo man especially kung binugkos nga utan amuli ang paggalantaon ta damo man gani siya subong customer, no? Binugkos nga utan tangkong, ma'am, tag pila subong ang tangkong mo, ma'am? Pinakabaratong tangkong ay 3.25 lang. 3.25 lang ang tangkong action friend, no? Bagsak presyo ni subong. Oo, mayad ni siya. Alugbati may ara ka, tagpila? Tagpila alugbati? Alugbati mo pinakamahal 25. Pinakamahal 3.25 ang tangkong sa bugkos ni, pero ang pinakamahal alugbati kay 25. Oo, alugbati 25 ang putos. Ari na lang, ma'am. Ang dahon niya sang paniyo. Malunggay mo? Barato lang na 20 lang ang bugkos. 20 ang bugkos. 20 lang ko ng bugkos. Ang tindera? Mahal niya, mahal. Pati tindira. Mahal. Ano, sir? Taho. Luya. Kape. Mayroon nga. Kape na. Sige, kape. Action na, friend. Palapitan ka no? Taho, kape, at kape na lang, no? Mas mayo action na, friend. Ang taho bala mayo na, ining may COVID-19 subong, bulong bala ng taho.
Action Fred, no? Tao na lang, tao. Action Fred, no? So, muna nga sitwasyon na diri sa area sa bagsakan mismo sa Libertad Public Market. Ang baliga to sa taho kaga kape aton giti listener Action Fred, no? Diri sa Libertad Public Market. So, muna nga sitwasyon na diri sa area sa Libertad Public Market with action na ni Kiraw. By the way, sa observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sang Ton planto, dula dayon ay anuman. Aber, patapuson ta. Iya ini aksyon Alvin Graba. Aber, tawagan ta sa special communication. Patapuson tang report ni aksyon Alvin. Dira sa merkado sang siyudad sang Bacolod. Temprano pa. Las 4:21 pa lang. Ara siya? Nagbalik na? Si Aksyon Alvin? Okay. Aksyon Alvin, come again. Yes, Action Fred, no? Nagka-problema ka tayo sa communication. Kay lantaw ko, huwag ko nadala nga ako niya extra nga magazine. Anyway, Action Fred, ang muling sitwasyon diri sa area sa Libertad Public Market. Ang observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sang with aksyon na ni Kiraw ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:22 na. Aber, morning, standby, ini maghalin, mabalik pa ko dugay-dugay pagkatapos ang mga ini. Napamatian lamon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon Aksyon radyo Salamat Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:25 na. O anong ginapamahaw nyo na?
ang manamit ka pamaw ning ulan-ulan subong, bakal ka bala ning pinakas, ugasan mo siya kag pritohon, baw daw sa kanamit, karon nga kaagahon. Pagkatapos parisan mo siya laswab lang gaaso-aso pa. Nang laswab lang kulo kumplito, may tugabang ka, may takway ka, may kalabasa ka, may talong ka, may okra ka, may balatong ka, may kapayas ka, tapos sampaw sa dahon balunggay. So sa pagkanamit, wala tupong. Nang gabirdi-birdi gisabla, ang sabaw ya ga green-green. Sus, higupon mo, pagkatapos, may ara ka jutay na nga sa kabilog dako nga bukaw-bukaw blang nga ginsugba, may sinamakan ka, tamo kalamunding, putitot, sos, portes pagkanamit. Ang gaserve si mo, ga pulo pangilay gid, ga tulo tampi tuwalya, koloria blue. Portek namit, no? Porte kanamit sang pamahaw. Karon nga aga. Oy, anano na ang tikang sa panahon da problema kamo? Do ka budlay guas balay, no? Comforting buo sang ulan. Kabalo kamo? Undi si Bagyong Pipito naglayas na. Subong, may ara naman. Ang bagyong si Kinta, nagbaskog. Nag-tropical storm siya. Baho. Ang iguon niya sa Domingo, suno sa pag-asa ang Eastern Visayas kag Southern Luzon. Sa Domingo na siya, mabalbal. Labi na gid kay ang habagat tapos na. Kasunar ka mo, ang amihan masugod na. Amo ini ang binag-ubag nga huyop sa hangin dire sa Pungsod, Pilipinas. So, medyo ulo extra kita. Ulo extra kita nga paggalong kay gabinulos-bulos lang ang bagyo nga bisitahan nilang Pungsod, Pilipinas. Di may Pipito, may Kinta, suno sa Pag-asa, 5 pa, ambot silingon, Kaluyan, 3 pa, kabay pa nga, hindi kita magkalaigo sini ang Metro Manila kag iban niya nga probinsya, pagbubo sa ulan, baha dayon. Puwerte ang halit sa bagyo, puwerte ang ihalit dire. Ang Pipito tosos, pila ka milyon ang iya kahalitan dire sa Pungsod sang Pilipinas. Amo-amo lang to siya. Kaling kiti hindi kita makabatyag dire sa probinsya kag syudad sa Bacolod, kaya medyo likaw-likawan lang kita sang bagyo. Pero sa iban nga mga kaprobinsyanan ba, puwerte ang arangkada sang bagyo. Grabe, no? Ano muna? Dapat magpreparar kita. Hindi taniya mapaiway mo. Kada tuig, 20 sobra kabagyo ang nagasulod sa Pungsod, Pilipinas. So, kay balo na kita nga ang bagyo nag-aabot ini siya. Tag 20, 21, 22. Kinanglan may preparasyon. Kinahanglan pabakuron ang aton sini panimalay. Higad baybayon, preparar. Sa higad sa suba, preparar. Sa malapit sa mga kagulangan, ining mga puno sang kakahuyan, preparar. Budlay na. Sa may mga nagapuyo sa dalom sa mga baglid, preparar. Sa landslide. Sa mga lugar nga masami ginabaha, preparar. Dapat nga may preparasyon. Luyag na tun kag sa hindi tag sa katuig, nagasulod gid ang bagyo. Hindi bala? So kinanglan, may ara kita sang preparasyon. Sige. Morning da kay Sheila Duyaki Salazar. Sa Saudi siya ga monitor. Morning da Saudi Kay Arjunel Esperidion, kay Rosalie Sombero, kay Dilia Liabe, kay Jocelyn Aresibita Ulak, kay Milben Peñapel, good morning lang. Una nga hutong, sang aton sini pagpulo panamyaw, karon nga kaagahon. Ba, dadunganon ang birthday ko, no? Ni Parinik Barka, kag Munsing Syukon, purti ni. Nga preparasyon, karon nga adlaw. Sige, happy birthday sa inyo. Dunganon. Purti ano yan kung dunganon ang birthday, no? Sang dua katao nga may mga kulukwarta, ba, portik sa Diagoro. Galing, social distancing ipatuman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las
4:30 na. Dali gilang ha. Mabalik ako dugay-dugay, unahon ko lang ana ini. Kaya importante ini ang aton paid program. So hindi magalin, balik ako sa hindi gilang madugay. Standby. Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong yung kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Balik kita sa aton pagpangalagad. Ariyan na yo, mayong balita. Sa panahon sang pandemic, ang krisis kundi bilog nga kalibutan, ang pangabuhi da medyo mablubudlay, bisan ganing gagmay kadlagko nga plantador, kapanghakroy kon time, las 4:43 na. Ano pa ang mga balita para karon nga adlaw. Ang past crop ko no mabiyahe, October 31 to November 1, Mayo mano. Kahit ang magpalauli sa taga Bacolod, sa Iloilo, Bacolod, makahingagaw bala. Pwede pa galing wala naman na wala naman na opisina. Pero ang iba niya nga may mga trabaho, galuyag magpalauli, tsansa ninyo kay mabiyahe sila. Iloilo, Bacolod. Bacolod, Iloilo. So pila ka mga guidelines, ulaton naton kung anano ang mga guidelines sining pagbiyahe sa mga vapor naton padulong Iloilo, Bacolod, Iloilo. Ulatan nyo kay ipalayag diri sa Aksyon Radio ang mga pagsulundan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Bawa, layo pang 2022. Ginahambala na. Kung anano ang mga preparasyon sa eleksyones. Manpurti ini nga eleksyon. Presidential, paidalom. Grabe ini nga eleksyon. Mainit-init ini nga eleksyon. Manaog si Presidente Rodrigo Duterte, sino ayan ang magapasimpalad naman nga mangin presidente sang pungsod Pilipinas. May mga ngalan nga nagatuluhaw, no? May ara nagatuhaw ang ngalan sang Mayor sang Davao, Sara Duterte. Sino ayan ang makainkwento niya? Sino ang may gana da? Aber pariser na, mas temprano. Ini nga mga ngalan, magatuluhaw ini sa tuig 2021. Dali na lang, next year na. Ang lokal gid na masadya sa Bacolod, sa mga ginakuno-kuno nga maga-iningkwentuhanay, daw batalya porte ang eleksyon sa Bacolod. Kung matabo ining ginakuno-kuno nga mangin kaingkwento sang aton mga opisyal sa Bacolod, Mayor Bing Leonardia, Congressman Greg Gasataya. Porte ini nga ingkwento. Pero galutaw pa sa tugabang kung sino ang magapasimpalad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46 ang Comelec
may araman pangabay sa aton gobyerno. 1 kabilyon ang ginapangayo sa 2022 kon hiwaton ang eleksyon 2 kadlaw. Kag kon magtatlo kadlaw bangod sining COVID-19 kon ari pa ini siya sa tuig 2022. Gadugang ang budget nga ginaayo sang Comelec. Magadoble, triple. Kaya siling sang Comelec kon magtatlo kadlaw natural, 2 kadlaw man, idugang ang isweldo mo sa mga manunudlo. Budget mo sa mga manunudlo. Pagkatapos, budget mo sa mga nagabantay. Budget sa pulis, Philippine Army, pagkaon, et iban pa. Kinahanglan pa nga magbutang kagid mo. Mabutang ka pursa sang Philippine Army, Philippine National Police, kon palawigon, kon ara pa ang COVID-19 sa tuig 2022. Kabay pa wala na. Para nga ang tao makadiretso na sa ila sini nga pagbutar ka magpili sang bag-o nga presidente, bag-o nga mga opisyal national, bag-o nga opisyal provincial, bag-o nga opisyal lokal. Puerte, no? Diri sa Bacolod, masadyanim, ginakuno-kuno nga puerte ang arangkahay sang eleksyon diri sa syudad sa Bacolod. Ilang taon ta? Puerte man kadako sinis ang preparasyon sang budget nga ginayo. Inakon, may COVID-19 pa. 2022 pa to. Lapit na lang ang 2021, kabay pa. Next year, mag-iskirda na sa COVID-19. Sos, ano ayhan ang sinambunot sang eleksyon sa tuig 2022. Amo ning ginaulat sa iban nga mga politiko subong kalam ng dapadapa nila. Porti na. Naisip niya, amo ning gastuhon ko, amo ning grupo nga iinkwentro amon. Porti subong kuana, pinungkuanay na bro. Porti na. May ara gina tugpo-tugpo na nga mag-inkwentro sa diin man nga banwa kang syudad, lakip na ang syudad sa Bacolod, nga managa iningkwentuhanay sa 2022. Porti, ang eleksyon niya, matyak na tao do pista, ay kalain. Hulatonta. Makita inisla, makilala nyo na yung mga politiko, dasun tuig. Pag abot sang second quarter, sang 2021, kilala na dayon ang mga magapapili. Kaya kalabanan sa politiko ya, kung kakampanya ka, isa ka tuig antes, arangkada ka na. Kaya base maulihi ka na sa panahon bla, makita mo na ng pagbarumbada sa mga politiko. Makita mo na kung kanday sino ang magapapili sa musning partido, sino mag-iningkwentuhanay sa mga kabanuhanan kag kasyudaran. Ang inabantayan malang pirmi, ang syudad sa Bacolod. Kaya ang syudad sa Bacolod, ya porte mo, kon politikang paggambalan na, wala ay tupong ang syudad sa Bacolod, mainit. May mga kuno-kuno nga, may mga pasimpalad sa pag-inkwento. May araman na kasiling nga, wala man, isul atras man. Di kon na, matabo ini, sulusid ingon ta. Daw katol na ang dapadapa sang iban nga politiko, daw maarang kanagid. Mabatyagan mo gina. Kay pagbukas ang 2021, mabatian mo na ang gubanay sa mga politiko. Ang mga oposisyon nga dugay na, daw maano na, nga makabalik sa pwesto, gaarangkada na. Inakon makabalik pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Good morning lang kay Nahom de la Piña. Kay si Alice, siling ni Alice niya balunggay sa amon ni Damo, libre pa ba? Kay Gina Toribio Panis, good morning. Kay Ibon Bosher, kay Lorito Armas Bidaha, kay Gail Castillo, nagamonitor siya quiet. Subuman kay Mon Lisay, kay Jen Ignacio, kay Alex Montisa, kay Adrel Bio, kay Rosalina Arellano Espadero, kay Pacardo Vicente Anale, kay Roth Guzawa. Good morning lang.
may lang nga pag-monitor karon nga kaagahon. Kamusta kamo da? Medyo gabulubugtaw na kamo. Ginatamyaw man sang grupo sang Kaise ang kaadlawan ni Nick Barca kag Munsing Syukon. Ginatamyaw ka ni Nick Barca, ni James Patalagsa, ni GC Sindico, ni Raul Chua, ni Joel Perido, ni Roger Aguirre, ni Lori Apurado, ni Jobert Carion, ni Mayor, ni Lorene Canson, subong man ni Baby Tan, kag subong man ni Engineer Nalier Bantay kag Jerome Solinap. Inatamyaw kamo sang inyo kadlawan karon nga adlaw. Morning. Kay pare Erning Horilyada, good morning. Kabugtaw na ni siya. Kay pareng Istoy Querido, good morning. Kay nini Pato sa Burgos da, galambiyong Canada. Sige. Morning. Arangkada lang, ara kamo da. Ari man ako dire. Balbalanay lanta impormasyon kag balita. Nami ni mong kon Sabado kay katawhay bla, wala opisina, no? Pribado kag ang aton gobyerno. So, sa sulod balay, piho, ara subong, nagapangapi ang iba, nagapanaho ang iba, nagtaho bla, mayo bla ini, no? Bulong bla ini. Suno sa report, ang iba naton nga mga utod nga may ara daw ginabulubatyag na, nga kadton na sa lugar bla nga matawhay, laban na kakadto na sila sa Murcia, sa Don Salvador, Benedicto, sa mga lugar nga madamo sang kakahuyan bala. Da na sila tapos gabalon sa damo nga luya. Inalaga nila ina. Pagbugtaw pagkaga inom ka luya. Pagkatapos pagsilak sang adlaw kundi magulan, lagaw-lagaw ka. Medyo ihabyog-habyog mo lawas mo. Pulo pabalhas ka jutay. Sa sulod sang pila ka adlaw, inakaling kay kung wala ka kwarta ti kabulay man. Magulo arkila ka sa balay da matag adlaw, pero amo nang manami mo. Nga ginalibutan ka sang kakahuyan, ang oxygen nga ginadulot ka sa imo, dako ang bulig. Pagbugtaw, panaho ka, pulo pabalas ka, after 3-4 days, sigurado, pagbalik mo sa puluyan mo, libre ka na sa anuman nga pamalatian. Halog ang pagginawa, nami ang pamatyag, malayo sa COVID-19. Sabi nyo, taho lang ni siya, pero dako ang mabulig sini sa inyo lawas. Inaya, ulo advice mo lang nga. Wala ka man perdihon da. Manamit pa. No? Hindi ba? Naminong ka tao, namit, bro. Sus, kung ako ya, paimnon mo ko tao, adlaw-adlaw, okay ko. Ang iba, ti naanad sa kape mo. Ti mayo man. Kung kape nga mayo, nga hindi. No? Namit man. Labi na gid ko maulano na panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Oy, Sabado subong, pero bukas ang Life Extension Clinic. Nga nagbukas siya. Philippine Standard Time, las 4:55 na. Anano ang pila pagid kadalag ko nga mga balita ba? Porte ba? Ang pila naton ka mga utod subong ga diskusyon na. Ang ginadebatihan kahapon, amo ini ang palayag sang Santo Papa bla sa Roma. Sining daw masugot siya. Nga daw magatambi palad ang lalaki sa lalaki, babae sa babae. Ilaragway ta na karon na. Kung anano, may araya nga hindi mag-upod sini mo nga panindugan. Basi na misinterpretate nyo, na misinterpretan nyo lang ang Papa, no? Sabagay ti anon mo abi na.
Alang-alang mo na nga si Paon kag si Kwayon. Damo ni sila mo, milyon man nimo. Ang mga lesbian, ang mga homosexual sa bilog nga kalibutan, damo ni sila. Di ka budlay mo na yung iitsapuira mo na. Kay gapati ka nga dapat ang magpakasal, babae kag lalaki lang. Tano mo na kay pagkabunag yan, balatyagon niya mo na. Lalaki siya, luyag yung maging babae. Babae siya, luyag yung maging lalaki. Tisin nung salaon tadi. Kay pagbugtaw ya, amo na na yung balatyagon niya. Alang-alang mo na nga itagbong sa dagat kag pamitayon. Tiyan mo na nga hambal sang ni Pope Francis, hindi man nga literal tagid, nga nagapasugot sa kundi, hindi man naton pagdamayon. Hindi man naton pag daw sikwayon ta sa sosyudad, bala? Ibisan paano, ginabato na ini sila sa ngaton sosyudad. Kabudlay man, ambot silingon, kung age ka, kung tumboy ka, daw hindi ka na anak sa Diyos. Daw hindi man amo. Gintuga init tanan, hindi bala? Gintuga sa Diyos at tanan nga tao, di nga si parahon ta ini sila. Daw kabudlay man, daw hindi ko maintindihan. Pintas nagikiimo yung nga, amo na yung balatyagon mo, siparar mo sila ya, daw lain sila yung klase tao, kaya nag-amo ng balatyagon nila. Daw hindi amo, no? Amo na guro ang buot silingon sang ni Pope Francis. Gina-misinterpretar lang. Na hindi naton niya pagpakalainon, daw ini nga mga tao ya daw hindi normal. Amo na bla? Dilibatihan ini sa mga simbahan. Ang iban nga mga obispo kag kaparian sa kakilay nila sa issue nga statement ni Pope Francis. Kung sa bagay, wala mataga pakamalaot, pero hindi nyo man pagpakamalaota, ini mga agi kag mga tumboy. Nga, sa hanay nyo, wala dagi, akalain. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, last 4:58 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Pagdayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayong
dayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong ang kalintangan. Responsable at pagbalik. Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Morning da kay Richard Alegre Bargamento, kay Gare Matagabang, kay Erne Odascolidas, kay Herb Quiñol, kay Cecilia Olio, kay Harwin Tenerife Otero, kay Alex Puentes. Good morning lang. O sa panahon sang pandemic subong, may sinuptan ka wala? Kung wala ka sinup Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig.
Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Diri kita mga balita naton sa puwersa sa aton kapulisan DRDA sang Police Regional Office 6 nagalibot sa mga banwa kag syudad sa probinsya agod lang tawon kon ginasunod sa mga police station a programa ni PRO6 General Rene Pamospusan. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report kikan sa Bacolod City Police Office. Gina-check, gina-validate, kag gina-evaluate karon ni Brigadier General Patrick Villapuerte, Deputy Regional Director for Administration, ang mga police station sa bilog ng Western Visayas agon mapasiguro nga ginasunod sa mga city provincial director sa mga programa nga ginapatuman ni PNP Regional Director sa Police Regional Office 6 General Rene Pamospusan. Pila na ka mga banwa Action Fred diri sa probinsya sa Negros Occidental ang iya sila nabisitahan kag kahapon nga adlaw ini siya ang nagabot sa Bacolod City Police Office agod lang tawon ang mga programa sang kapulisan kung ila ginasunod ang direktiba mando ni Pamospusan. Sunod kay Bacolod City Police Office Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Ariel Pico nga ginapresyar gid sang gusto ni Police Brigadier General Patrick Villacorte ang mga initiative nga ginahimo sa kapulisan sa mga programa nga ginapatuman sang Police Regional Office 6. Sunod kay Pico Action Fred nga iya ginremind ang mga kapulisan sa syudad sa Bacolod sa mga basic nga trabaho nila sini sa adlaw-adlaw. Magluwas ni Action Fred, nakita man ni Villacorte ang kakulangon sang manpower kag logistic sang Bacolod PNP. Ang pagbisita sa aton nga Deputy Regional Director for Administration, Police Brigadier General Patrick Villacorta, amo ang pag-check, validate, pag-evaluate sa mga programa sang aton nga Regional Director kung bala ini Action Eric ginaobra gid down the line maski sa pinaka small PNP unit siya sa Police Regional Office 6. Wa siya sang good news para nga ibulig sang Pro 6 sa ato ni sa Bacolod, sir? May ara incoming pero di niya pa anay pag-ihambal kaya hindi pa sa sigurado but may ginhambal siya nga ihambal naman sa aton nga city director pero wala iya gin-announce publicly. Pero ang ginustoryan nila ni City ang aton nga kakulang hindi sa personal kaya 46% filled up lang kita. So may kulang pa kita nga 54% katani. Before this year ends or next year tani maka 50% filled up ang kita sa personal diya sa Bacolod. Pero ina yang status ang aton nga personnel nakita ina sa aton nga city director yang 46% filled up ang kita diya sa aton. Kung tanawon ta Action Eric, recruiting lapit na tayo 1 million diri sa syudad sa Bacolod eh. So kung tanawon ta sa ratio, actually kung makahatag aktual kaya dapat ginasumay na siya kay 1:500 na siya eh. Ang aton nga mga personnel pero aside from that may special units gidya kon highly urbanized cities dapat may mga SWAT team ka, may CDM ka dira, may mobile patrol unit, may Bacolod City Mobile Force Company subong kulang gidya gihapon ang suneri. So, ang pinaka-problema sa Bacolod is manpower. Manpower and logistics. Action Fred, si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sa Bacolod PNP sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Good morning na kay Vanessa Mayo kag Dodge Dalida. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
mga kaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Philippine Standard Time, las 5:24 na. Morning kay Nick Alet III. Happy birthday ko no kay James Nicolay Alet. Alin sa Morsia. Ari ho, kung may kapan ka nga bukol sa lawas, abyan, hindi na pagpadugay. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula, 37-2. Una nga bula resulta, 37-2. Second draw, kadua nga bula, 11-1. Ikadua nga bula resulta, 11-1. Third draw, katatlo nga bula, 1-28. Ikatatlo nga bula resulta, 1-28. Ari pagid. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita, ang jackpot 49 milyones 500,000. Kombinasyon 37, 49, 19, 51, 454. Resulta kag kombinasyon sang 658 37. 49,
19, 51, 4 kag 54. 645 kita. Ang jackpot 52,554,952. Kombinasyon in any order 24, 1, 10, 12, 44, 3. Resulta sang 645, 24, 1, 10, 12, 44 kag at 3. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:28 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati, alam mo ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33 na. Diri kita mga balita naton sa City Hall, pagpakig-angot sa tag-iya sang delivery kag courier services sa Bacolod, prioridad sang talatapan ni Executive Assistant Ernie Pineda angot sa ginaproponer sang EOC nga magpatigayon sang COVID-19 surveillance testing. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Action Art Tayhupon. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Target sa talatapan ni Executive Assistant Ernie Pineda mong pagtumod kag pagpakig-angot sa matag-iya sang negosyo kung kumbuyahan nga naga-offer sang delivery services sa syudad sa Bacolod. Suno kay Pineda, iningalihok ang kabahin sa proposal nga ginadihon sang Emergency Operations Center o kon EOC nga nagaplano sa pagpatigayon sang COVID-19 surveillance test sa naglain-lain nga sektor sang sosyudad yang ginalakipan sa nga mga grupo. Dugang panipinida base sa rekomendasyon sang EOC, ang operasyon sa mga delivery kag courier services ang mayara sa dako nga risgo nga pwede matapikan sang virus bangod sang madamo nga mga kliyente nga ilang ginakomodar kada adlaw. Sa naibaluan nga base sa proposal sang EOC, hindi lamang nga mga delivery services ang target sa surveillance test, kundi kalakip man diri ang grupo sang vendors sa mga satellite markets kag driver sa naglain-lain nga mga public transportation sa Bacolod. Ang mga food deliveries, ang mga negosyo nga intended bala sa door-to-door nga delivery bala. Ang ilang business is para sa door-to-door delivery food nga maka-undergo sila sa surveillance testing. Kay nakita nato, nag-hopping sila from one person to another nga ilang customer. So, kinanglan, malibrigid sila sa COVID so that nga wala na sang kadlukan nga sige pagyapon laktas ang sagaw. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Aksyon Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Radio Philippine Standard Time, las 5:40. This time check is brought to you by Action Radio Philippine Standard Time, alas 5:41 na. Good morning landa kay Eunice Elbanbuena. Mabalik kami pagkatapos ni. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga.
Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating Philippine Standard Time, las 5:46 na. Morning na da kay Manjo Arnijo. Diri kita. Manjaminto di Aristo ang ginahulat batok sa mag-utod nga naglutang sa 4 ka tuig nga bata sa siyudad sang Himamaylan. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May ag-action na friend warrant of arrest na gid lamang ang ginahulat karon nga magwa batok sa mag-utod nga amo ang suspitsado sa pagluthang sa 4 ka tuig dira sa sitio Palasanan, Barangay Mahalang, siyudad sang Himamalan, tinalikdan nga semana.
Sunod diri kay Police Major Romeo Vargas, hepe sang Himamaylan PNP, napasakaan na nila sang kaso sanday Jigger kag JR De La Torre. Amo ni ang murder kag attempted murder action Fred. File na natin dito sir ang kaso nga murder in relation with Republic Act 1716 amo ni ang pagtiro sa bata. Kag another case of attempted murder sa ang tatay ang nag-file sa ila bali duha sir. Dugang pa sini, so nagligad nga si Mana pagkatapos ang manhunt operation, ining mag-utod nagpadulong sa ila istasyon nga gud kuntani magpangayo sa bulig nga arigluhon ang amay sang bata nga napatay kag klaruhon nila ang ila sini nga ngalan nga naga-deny sila action Fred sa amo iya nga aligasyon. Apang suno kay Vargas mismo ang amay, amo ang buhi nga nakapamatuod nga sila amo ang nagluthang sa nasambit iya nga 4 ka tuig action Fred. Actually sir nagkadto sila di sa akon sa diri sa police station. Nagkadto sila. Pero ano sir tapos na ano sir few days ago na nakalipas after na nangyari ito ang pagtiro sa bata. So hindi ko naman sila sir ma-arrest kay lawig na. Nagkadto sila di para according to them para i-clear nila pangalan nila kag ginadeny nila ang allegation kontra sa ila. Madomduman nga ining mag-amay nagalakat halin nagpaligo sa ila kabayo sang ginluthang sining mag-utod action na Fred bangod gid lamang sa ila sining dumot-dumot kag lalis-lalis. Patay gid ining si John Lloyd Salgado sang maigo gamit iya ang improvise nga armas lutang nga ang bala action Fred amo ang M16 Armalite rifle. Inang balita ini sa Action Brian Mordia nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe.
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. This time check is brought to you by Utod Evergreen Herbal Capsula, bakal kamus Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good news. Isa lang ang lalakpan sa curfew sa Kabilugan. Baw? Oo. Isak bilog? Isa Kabilog. Gamayo ba? Oo, ang station number 2 gid lamang ang nakadakop pero isa ka persona ang nadakpan sa curfew action na friend, no? Kabilugan, from ibang yung mga backup stations, zero, kay ang rason, nag-ulan kagabi. Gintamaran, gintaman pala mga tao magwa. Wala nga gamay, isa lang ang nadakpan. Sa sugang pagit nga balita, sa station number 1, ginaresto sang mga kapulisan sa Idalom. Sang station number 1, ang duha ka wanted sang kasuguan. Sa separadong lugar sa Purok Malipayon, Barangay 12, ginaresto ining si Rodolfo Millares Jr., 24 anyos, sunod diri kay Police Major Jovel Sinel. Si Millares ang ginserbihan sa mandamiento de arresto. Si Police Staff Sergeant Ronelon Repeche ang warrantin sa pina officer sa station number 1 sa kaso diri nga pagpangawat. Mga around 6 o'clock kahapon kitaan man sang mga kapulisan may isa pagit ka-wanted sang kasuguan nga nakita rason nga ginserbihan man sang mandamiento de arresto iniging kilala kay Gerald de la Torre, 32 anyos ang residente sang Purok Hokson, Barangay Takuling, diri siyudad sa Bacolod. Si de la Torre ang ginserbihan sang mandamiento de arresto sa kaso man nga pagpangawat. Ining duha kanday de la Torre kaga Millares ang napriso karon sa custodial facilities ang station number 1. Rekta sa patrol with aksyon na ni Kiraw. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saysay ano nga kahintangan. Responsable at ang balita kagaya na Philippine Standard Time, pangot kita sa takna lasay, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.